ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, Pisado! diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasangit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw pag ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Ang nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tion na sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Oras na ton mga kabistado, nakalabot na kita sa 35 minutos na nakaligal sa alas 11. Sinsyagi sa aton nga mga tagpanamati, medyo na kag sa aton sining mga viewers nga daw medyo na delay ang aton sining pag-start sa aton sining programa. Pangod kay hindi magwantang pagbisyo sa aton sining internet. Aton sining kwanti way takabalo kung ano ang problema sining internet naton, kung bala ang provider, kung ang panahon, way takbalo ni kay nga natabuan ginaya kay ginachimpo ginila na iya nga inabala ang mag-start ang program kamo gidya paglaway sang signal na di mo. Ano man may ginabutan ka mga jammer di sakon nga lugar de. Pero mahalin ko day masailo lang guro ko sa ibang lugar ay. Lawig-lawig sa ngamon sining paghulat nga mag-kampiyon ang aton sining signal para nga mag-sulod ang ato sining live mga kabistado, no? So kani sa ato sining mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton mga pinalangga nga mga kauturan, pasensya gid nga delay ato sining pag-start sa ato sining programa. Mangod sang lawlaw kag wala-wala nga klase ka internet sang Sky Fiber provider, internet provider mga kabistado. Gani pasensya gid kamo ha. Muna ning katapusan siguro nga January, siguro nga sa Sky kita base sa sunod ni process ta sa iban sa ilo ta sa iban siguro kaya way pulos ning Sky provider nga ni way pulos ngala ko nga magkadto ko to sila nga opisina daw jutay ilang customer kay muguro ni base naguluntat man siguro ka nagsaylo guro sa iban nga mga internet provider, no? Kung magkadto ko to daw way tawo daw ko lang isa permito ga bayad kasi iban nga mga nagakalato daw jutay katama to. Tungod siguro sang ila sini nga internet provider siguro nga lawlaw, no? Palpak blaw. Akon pa kilala niya daw binulay og pare. Sigurado yung mga kabistado ang chimpuhan niya giblaya chimpuhan niya giblaya nga inog pungko tanak inog programa tanak kag magbisyo bladayon yaw na ano nga klase ka internet provider ning kuan man ning Sky Fiber ni man sigurado wala gina. So, hindi ko bili ba? Imbes nga i-promote ta patani ni nga ipanamit-namiton kagambalon nga diri ka mo patakod sa internet provider sang Sky Fiber kay daw nami ni. Imbes tani nga ilawagon ta pa ni kag imbes nga tani nga panamitan ta pa ni kag ilawag ta pa ni nga nami ni ti. Ano abi ni karon pag lawag ta sini manami kag pag kuan naton man pag convince naton sa aton nga mga pumuluyo nga dra ka mo patakod sa nga internet man kaya mo ning bisan sa akon nga gani din di ka mo gani kahatag sang nami nga provide di ka mo maka-provide sang nami nga signal di ba hindi bla kuha nyo bala kung ano imbis nga madiretso kita sa pagtalakay sa mga dragko nga mga issues ka information mga kabistado mahapit kita na sa inyo gusto nyo guro magsikatay nano ni man sa taga kwanda sa Sky Fiber internet provider na
sang tarungan nyo manabi ninyo nga serbisyo be, panamita nyo manabi, kay gabayad man kami tsakto. pagpinasang atong Huwag man kami kulang sa amon nga pagbayad, sobra pa gani. atong lang Di ba? ang pagsangin Bayad kami gani sa machine nyo, hindi kamo gani gatag sinsilyo. yaati Oh, di ba? Tapos, kuhan ka mo, provide ka mo sa inyo sininga signal, sa inyo sininga serbisyo sa amon di. doon ka po Kami pa yung ginapaugtas nyo, do pagservis kuhan pa kami amon niya, ay idol Pag siniyo, kapulot high blood doon pa kami niya sa ubra nyo ni magamon ni man. Obra, Hindi bla. yan na maluto ay idol doon kapulot alamak Sa lang ato sini nga pagpangalagan mga kabistado sa mga pila na ka mga dalag ko nga mga balita, diretso na kita. kapulot Sa ato sini nga pagtalakay sa mga pila ka mga dalag ko nga mga issues nga aton pagtalakayon, kay late na kita nga nagpungko. Late na kita nga sugod sa pagpangalagad subong adlaw. magservisyo Dili sa aton karon nga ikapit sa 5 ng edisyon. sang paghi Webes nga adlaw sa bulan sang Enero tuig 2023. atong pagpuk Daw na mabalaan no, 5 na kaadlaw ang kuano ang sang aton nga aktividad 5 na kaadlaw ang aton nga nagasto mga kabistado sa sining tuig 2023. Siglang sang tiyempo no. pulot Sa sunod nga semana Moriones tigara po ni Santissima. makasigurado Sunod nga semana matapos na labot na nato ng tunga sa bulan problema sa sang iyan ang ining bulan sang Enero mga kabistado. So kamusta na kamuda? iyan nga tapos Kita sa ato sini nga mga pila na ka mga dalag ko nga mga balita kag information. Mga dalag ko nga mga balita nga aton pagatalakayon. Diri sa aton sini nga pagpangalagad sa aton karon nga mga balita nasyonal. Ambot kon matuod ni question pa man lang niya. nasang atong Hindi pa man ni matuod kag wala pa man ni subject for atong lang kwan pa lang ni ginadihon-dihon kag daw gina kwan subong daw gina mani obra kag daw ginadihon sa aton sini nga gobyerno nasyonal pinagi sa pagpamuno ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kag sang Department of Interior and Local Government pulot nga nagaplano sila nga mga masubra sa 300 ka mga kernel kag mga general idol diri sa aton sa pungsod Pilipinas. So ginadihon-dihon nga pagahimuan sa nga investigasyon, pang-imbestigarane. Wow. Magamo ni nga sugid ni ti ano na lang ning aton nga sitwasyon. Anyway mga kabistado, nakasandig nga daan ang aton sila nga peace and order situation sa aton sila nga pungsod. Sa mga kuan man sa mga general kag sa mga kernel diri sa aton sa Pilipinas mga kabistado, hindi bala? Balo kamo tikinanglanon maning natawag naton nga leadership. Di kun wala sang leader, kung wala sang leader ang aton sini nga kwan nga mga kapulisan. For example, pang-imbestigaran ni abi sila tanan-tanan no. Madumduman sa aton nga mga tagparmati kahapon nga adlaw. Nag-announce mga kabistado si inang DILG Secretary Binhor Abalos nga kinahanglan ang tanan kuno nga mga general kag mga kernel nga inang doon sa pagbanta nila sila mga kabistadong involved o kung may link sa illegal drugs activities dili sa aton sa Pilipinas. Kaya mas mayo pa kuno nga dapat mag-tender sang ilang nga ginatawag naton nga courtesy resignation. Dapat magre-resign naman lang ni sila. Hindi nga aton nga mga kernel kag mga general nga ini nga involved sa illegal drugs activities diri sa bilog nga Pilipinas. Hindi mga kabistado karon kon pananglitan nga hindi magalako kay kabalo kita nga may isa ka bilog nga kernel, may isa ka bilog nga general nila balaban wa siya may mag-ako siya na dire. Ano kay mo lawlaw klase kernel kag lawlaw klase general nga ay ko siling nga sa iban nga pungsod ni kay kung nga sa iban nga pungsod siguro ti basi may posibilidad nga muna
Basi may tendency nga may mag-ako giman nga mga kernel kag mga general diri sa Man gani ka suicide ni bla. tugma. Te. Panahon na Diri sa ato niya sa Pilipinas siya dakpa na gigani hindi pa gani mag-ako. sa akong Kita mga niyo may kanta gani na nga ano sinong gani ka kanta na? Nagakanta bla nga aktibidad. bisan madakpan hindi mag-ako. O hindi bla? Ako ay Mga kabistado, idol. diri sa aton niya sa Pilipinas, siya pinasahi ang aton attitude, pinasahi ang aton culture, Sigurado pinasahi ang aton kultura, pinasahi aton pamatasan diri sa Pilipinas. sa droga. Siguro, Yan ang mali. may posibilidad amon ako nga siguro nga pwerte nagigya kakabalan sa aton sining attitude o pwerte nagigya kakabalan sa aton nga Matapuso. pamatasan diri sa Pilipinas. Pagod siguro sang pagsimbog-simbog sa aton nga mga lahi, no? Sigurado may Ah, trabaho. ang aton nga lahi abi hindi pure nga Pilipino gidya mo. Ang lahi naton niya hindi kasi nga matutuod o kung pure ginaton nga dugo nga mga Pilipino ha. Ang aton nga lahi yan nagsiririmbog na ni. Yan tawa nyo bla mga itsura naton bla sari-sari gidya mga itsura ta hindi bla. Mayari riya nga itsura ya daw mistisa inchik. Mayari madi itsura ya daw mistisa hapunisa. Mayari madi itsura ya daw inang pure gidya nga Asian nga mga daw taga Thailand, mga taga Borneo, mga taga Brunei, yung mga taga Vietnam. May mga daw Chinese, may daw Hapon, may ara nga daw katsila ang itsura ya. May ara mga daw Turko, may ara nga daw tatawan nyo bala mga itsura sa mga Pilipino naton di. O chilingon, sari-sari nabing aton sini nga mga lahi di. Diri sa Pilipinas ang aton nga lahi nagsiririmbog simbog. May ara nga kwan ang lahi ta. May ara mga kabistado nga iya sini nga lahi ang nagadugo dugo nagapanalaitay saya medyo Espanyol nga may lakot nga Pilipino nga may lakot nga Inchik, may lakot nga Hapon, may lakot nga ate, may lakot nga kun ano pagida. Kapamangkot siya tingin mo ya John anong lahi mo? Amo ning lahi nga pure nga Pilipino. Kay makita niyo kag makilala niyo ang matutuod nga Pilipino ya sa mga kabistado diri sa Pilipinas. Ang matutuod ya nga Pilipino ya sa Pilipinas sabi niyo kun ano? Ang pure nga Pilipino ya dapat kurapa ilong. Wala ya sang mistiso nga Pilipino sang una. Ang mga matutuod nga Pilipino, mga kabistado, kurapa ilong. Mo chilingon ang ilong pareho sinisang akon ilongon. Amo niyang matutuod nga Pilipino. Mo chilingon kuning imo nga ilong niya mataas, matangos, gwapa, gwapo, mistiso, mistisa. May lakot na kamo inyo yang nga mga iban nga mga lahi. Ang lain nga lang lahi yang nga pure nga matutuod nga lahi amo ning lahi kuya ho. Sigurado gini ha. Pure gini nga Pilipino yang lahi ko. Kay sa number 1 ang pamanit naton maitom ang aton nga kulor. Ang aton nga kulor kayo manggi kaya nga pure. Tapos ang ilong kurapa. Sa mga mo na mga ilong ya pure nga Pilipino. Ang inyo ya kapasikat kamo gambal kamo nga gwapa kuya nga Pilipina, gwapo kuya nga Pilipino. Ugay kamo pasikat may lahi na kamo inyo ya nga tate. May lahi na kamo inyo ya sang iban to yang mga pungso dai kun diin nga managhalali na. Tiya mo na kun nga ang aton nga mga pamatasan diri mga kabistado nang nagdatamaan nagi sa aton guro ka kwan ya ka kabalan nga klase ka pamatasan ning aton batasan di kay nga nagasiririmbog abing aton nga lahi mo. Kay kun mga lahi tatani pure nga Hapon kung matutuod nga Hapon ang aton nga lahi tani nga wala sang simbog di laban makakuan mahuluy makuan maano ganina nang nahadlok magpalampingas nang nagakabalo wala mag-ako sa ila sini nga sala. But singon daw medyo may kung sa honesty ang paghabalan ti medyo ades mga kabistado mga medyo honest or honest gawang ato sini nga mga kauturan nga mga Hapon ya mo ti kon puro-puro kagid nga Hapon mga kabistado ti base ko nang lahi tati amo na siya nang kabalo mag-ako sang sala galing kay nagsararakot kag sararamo ang aton nga mga lahi dire may lahi sang Katsila na simbugan sang Hapon na simbugan sang Inchik na simbugan sang Asian na simbugan sang mga taga Brunei to kung ano pagida duman yung mga nagdurungka nga mga iban nga mga lahi nga
nga nagkadto diri sa aton para nga mag dumduman nyo. Mga Chinese. Ang mga Chinese naman yang ilang nga pagkadto diri sa Pilipinas, hindi kay gira. Ang ilang kadto diya pangangalakal, butsilingon niya pag negosyo. Kita nyo ang mga Chinese yang ilang nga lahi ya. Ang ila da yang kuan ang ila yang oriented sila ya. Sa ginatawag nga negosyo, business oriented yang mga inchik mo. Di pagabot nila di tinang lahi man sila sa mga Pinoy di. Nang lahi sila sa mga ate di nga mga pareho sa ako nabi nga mga lahi. Ang guaya, resulta ya, yaray tsura nga daw medyo murumistisa na, pirot nagawa mataya, pero murina, na muna. Kasi may mga, kuha na may mga lahi ng mga muna. Hindi bla? Natawa nyo bala kung ano mga lahi, tadi sus muriunis, so nagya si Rimbog, siguro nagsaririmpon. Ano pa, puwerte, nagya sa aton kakabalan. Tama, naging sa aton niya kakabalan. Ang lahi sa mga kawatan, di naghalin man. Ang lahi sa mga butigon niya mga kabistado, di naghalin naman ang lahi sa mga butigon, lahi sa mga kawatan, lahi sa mga dalok-dalok, lahi sa mga mata pobre. Tining dalok-dalok ka mata pobre nga lahi niyo, pasensya gid sa inyo daha. Pero nakuha naton ina nga mga lahi, hindi bala sa mga Spaniards. Nang medyo mata pobre, bla kita nyo panawag nila na sang una ya sa mga kwan, sa diin nagwa ang term o sa diin naghalin bala ang term nga ginatawag naton nga sakada. Ang sakada mga kabistado, butsilingon mga kwan kamo mga trabahador. Mga trabahador ina panawag diri sa aton. Hindi nila sina nga term sa una sakada. Mga Espanyol sina nagamit sang sina nga term sakada. Ina ginatawag naton nga muchacha. Ang muchacha nga term na halin man nagyapon sa mga Espanyol. Pagid nga mga term nati ang panawag sila amo ni sila ang ilang lahi. Ang lahi nila ni medyo may pagkamata pobre. Amo na sang na kuha naton na mana naton nga lahi. O na mana naton nga batasan sa lahi nga may mga lahi sang Espanyol. May pagkamata pobre. Ang lahi sang kawatan nambot din naghalin ni ang lahi sang kawatan. Pamagutan nyo tumigo nyo. Ang kawatan kag butigon bla nga lahi pamagkutan nyo tumigo nyo naton di ka nagkuha lahi mo sa din naton dugo mo di naghalin niya mga sado si mo yung kakawatan wala bo sila yung kawatan ka na butigon ka pa man. Ano bla amo na nga lahi mga kabistado. Pero mga negosyante niya nga mga kwan, mga Pilipino nga mga mahilig magnegosyo, mahilig magnegosyante, ang lahi nila ni halin ni sa inchik nga lahi. Kamayo gawa ni nga lahi ning ilay. Kaya ang lahi mo yan nga daw medyo mayo ka magnegosyo, business minded ka. Once nga business minded ka kung lahi mo na negosyante, sigurado ang lahi mo halin kaya sa lahi sang mga inchik. Kaya mo niyang mga business oriented nga klase sang mga lahi. Kaya pot kundi naghalin ini. Kaya kung maghambal kita nga parte sa pagkamata pobre kag parte sa pagka inang mata pobre kag ano pag inang isa ng medyo hambog abi no kag mata pobre nga klase sang pamatasan. Ina nga mga pamatasan iya na ka pamatasan halin sa mga Spaniard. O hindi bla? Kay draga nila naghalin ang mga terms nga atsay or mochacha, inang sakada, no? Ulipon o hindi bla mga amo ng mga terms. Ina nga mga term iyan na sang mga kwan, iyan na nga mga terms sang mga lahi sa mga Spaniards na mga Spanish bla. Ay hindi bla, ang mga tingog na sa mo niyo. Oh hindi. Kinahanlan nga matawag naton na naton na chay. Aton mo chacha, ipatawag si Chay Pita naton mo chacha na tinahanlan nga mawala naton kung sino nagkawat sang aton nga mga gamit dire. Subong palang nadaan. Kinahanlan ni Paibalo sa bilog nga asyenda nga ang tanan nga mga muchacha kag mga sakada panglikisahon para mabalan kung sino nagkuha sa ngaton na taktura. O hindi ba? Di ba mo na mga tingog ka mo na mga tinaga ng mga
nga mga ginagamit sa mga Spaniards, mga Espanyol sa una sa ngari di sila. Di mga Hapon naman ya, ano naman ang lahi nga ginhatag sa aton sa Hapon diri nga ginasunod ta subong man? Honesty siguro Kani kaya mo na galing, daway gid ka trespasser mga kabistado ha. Daway gid naka-trespasser ang kwan ang lahi sang Hapon sang magkadto sila diri. Pagka medyo magpakabulumanyake siguro no. medyo magpagkapulumanyake siguro. Para na sa mga Hapon sa una mo. Yung mga ginapang-rape nila, mga ginahimon na gina-slave nila ang mga babae sa una, hindi ba? Bagay, tiyan mo man na sa una mga Spaniards, hindi ba? Ang damo sa mga biktima sa mga Spaniards ang una nga mga babae naton nga mga ginapanghimuslan man nila, hindi ba? Amo man mga Hapon, sa una nga tayo. Hindi daw pulo pariho nga mga lahi. No? Ang lahi sa Hapon daw ay gid kuano daw ay gid makatrespasser din sa aton daw jutay siguro nakabaton sang lahi sang Hapon no medyo honest siya bla nang kwan nag-ako sa mga sala na hindi bla mo na sila may mga gaharakiri na sila kung makakita sa nga daw medyo may sala sila gaharakiri na sila mo daw daway no daway may gamay siguro jutay katama laka katama pero wala gid sang may nakakwan wala gid sang may nakasunod kag may nakakuha sang lahi sang Hapon nga mga politiko mga kabistado tanan nga mga politiko nakabaton kag nakakuha sang lahi siguro sa mga lahi sang mga amo na gani ginapangita ta subong kung ano nga lahi ini mga kabistado no sa diin kita nagsunod nga lahi sang sang mga butigon kag lahi sang mga kawatan din ta nagkwasi naman sa mga Amerikano do way man ang mga Amerikano daw ay pagkanto nila di daw si MacArthur to di daw okay man to di lang ang kaisog siguro basi kung galing kay ting lahi naton nga mga matutuod nga mga Pilipino isogid man niya hindi ba naton nga lahi yung mga may isog yung kita ya pero sa kay Lapu-Lapu si Lapu-Lapu niya pure niya Pilipino mo ni silang iyan naga ang iya sina nga ilong pero yung sakon ilong basta pure ka nga Pilipino ya sigurado ginaya ang ilong ya pero yung sa aton ilong hindi ba lang aton nga mga lahi diri nga mga Pilipino yan hindi ba lang mga lahi tayo mga ate gid man hindi ba lang amo gid man ang lahi tayo hindi ba lang mga itom nga mga kayumanggi gani mga kayumanggi nga tapos ang mga ilong ya mga kurapa mga muna hindi bla mo nang kalabanan nga lahi gid nga pure Pilipino na pero sakon bla amo nang ako ga pabugal kuya nga laban-laban ang dugo ko ni way gid niya makwan ang nakon nga dugo ni laban-laban way gid ni malatnan niya nga dugo sang iban nga lahi atong nakalabot kita sa istoryahanay parte sa mga lahi nga ini mga kabistado mga natawa nyo ba ang pronouncement man lang ni kuan mong ni DILG Secretary inang Binhor Abalos nga kinahanglan ng mga general nga sa pamatyagan niya involved sa illegal drugs ginaparesign na lang sila hindi sila magre-resign kay kabalo kita nga aton nga mga lahi diri puro na tanan mga lahi sa mga butigon kag lahi sang mga kawatan lahi sang mga butigon lahi sa mga kawatan kag lahi sang mga kwan sang mga ano pagid nga lahi ning aton nga nagkuaman mga kabistado damo na kay nagsaririmpon kita mong nagsararamo ang aton nabi nga dugo di ang dugo ta nagsararamo may dugo sang kita nyong dugo naton di sari-sari like for example dito sa iban nga mga pungso di ba mga royal blood sila ang mga dugo nila daw halos palariho tanan mga dugo nila laka kalang kabati sang blood type nila to yang sari-sari hindi ba diriya sa aton yung blood type tiya sari-sari mo hindi mo kita sa yung blood type may ara nga blood type O may ara nga type O plus positive may ara nga type A may ara nga type AB may ara nga type ano pag ina tanan nga mga type
Ako sigurado Di sari-sari nga mga dugo ang aton diri sa aton sa Pilipinas. Sari ang dugo sa mga Pilipino. Nga nagamunaw. Kay nagsirimbog ang mga lahi sang nagkalain-lain nga mga pungsod tung nagkaradto diri sa aton nagpangayaw sa tong sang una nga tiyempo sa First and Second World War mga kabistado. Di ang mga soldado nga nagkaradto diri sa aton, mga soldado sang Hapon, soldado sang US, soldado sang Espanyol, soldado sang Chinese lang wala. Ara Chinese kadto diri aton Pilipinas, si Chinese baligya lang tila. Baligya pinggan, baligya kolon. Tanan, baligya kolon, baligya baldi, tanan pwede pa kutsara, tinidol. Ali na China, dala diri Pilipinas, wala sila intlagira. China, wala intlagira. Abot diri Pilipinas, baligya lang habol ulunan. Baligya lang kutsara, tinidol. Tanan nga baligya gusto la bakal Pilipino. Wala problema, kami Chinese taga baligya na. Oy, nibla? Baligya banga, baligya kulon, tanan baligya na, hali na China na. Pero wala sila intla, wala sila intla, gila. Di mo na mga kabistado. Ano pagid ang mga tao kung nagkaradto diri sa aton sa una? Di mo na. Pinangwaswasan nila nga aton nga mga lahi, di kundi ang guruwa yan ang tawabla. Ay ara nga kwan, ay ara nga mistiso kag mistisa na diri nga mga personalidad diri sa aton di. Mga kabistado, hindi bla? Te. Ako sigurado may trabaho. So amo na karon ang aton nga ginapamangkot kay bangod nga ang aton sini nga kwan diri nga kultura ta ang aton sini nga pamatasan attitude naton. Mga kabistado, halos bisan anhon pa nimo hindi manigar. Nga puwerte gidya sa aton kabutigon kag sa pagkakwan. Wala labot sila nga butigon na kwan gidya ning kapal, gining kapal nga puwerte gidya ka. Mga kwan lagi sa aton mga ano ni tamaan lagi sa aton iya ka ang aton nga pamatasan diri ya. Nagapakita gidya nga batasan bala sang inang hindi balaya mag-ako sang sala ya bla. Di mag-ako sang sala. Amo ina ang rason kung nga sa pagkadamo-damo linibo-libo minilyon daw halos. Minilyon kabilog ang mga abogado diri sa aton sa Pilipinas. Bangod mga kabistado kay nagamanggaranon ang mga abogado diri sa aton sa Pilipinas nga bangod kay ari diri ang kinasuhay nga puwerte. May ultimo ahaw lang gid singgitanay may kaso ka na dayon. Kaya isa hindi magpasubali. Isa kag isa sa ila puwerte ka mga taas pride. Ang pagkama-pride naton sa di naman naton nakuha yaman. Yang puwerte ka tagas aton nga pride daw kung mga magamal kita tagas ang pride ano ganin na panawagan. Taas bugal no. Puwerte sa tila laban yan naman kay Espanyol ni. Ina nga mga kwan nga mga pamatasan yan naman kay Espanyol ni batasan. Taas pride no. Mga kabistado, dra na naman nato nakuha na daw. Nagi manabi sulod si Magellan sa aton ni. Ulihi lang ang mga kwan ulihi lang mga Hapon, ulihi lang ang mga Amerikano. Pinakauna ginabi nga nasulod diri sa aton nabing Spaniard mo, yung mga Espanyol ba? Si Magellan. Siya bing una di sulod mo. Kita nyo siya gani nagdala sa aton sang cross dire. Siya nagdala sa aton sini nga inang ginatawag naton nga inang relihiyon. Di ba siya ang naghatag kag nagdala sang relihiyon dire sa aton. Kay sang una nga aton sang una ya. Ya magina simba-simba sang una anito. Yara kita sang una ginasimba nga mga anito, hindi ba? Di mga kabistado ang nagdala sa aton dire sang cross kag sang Kristyanismo. Amo si Magellan, daw na siguro nga tanan daw halos tanan nga pamatasan daw sa ila ginagsunod no. Pagkahambog, ang pagkatikalon, ang pagka mapinataas-taason, ang pagkabugalon,
mga kabistado, mga taas bugal, ay na nga mga pamatasan na halingin na sa kay Magellan sa una mong o hindi ba? Suwari ni sa aton nga mga kwan, nga mga pamatasan subo nga mga Pilipino. Kaya mo na sa di karon bangod sang amo sini nga klase sang pamatasan ang aton. Amo nang rason kun nga pwerte ka manggaranon damo-damo subo manggaranon nga mga abogado kay nga bangod sang aton nga pagka matinaas-taason nga pamatasan, pagka bugalon nga klase sang pamatasan. Mga kabistado, bisan gamay lang nga diferensya mainaway makinasuhay dayon hindi mag-arigluhanay kay nga isa kag isa hindi mag-ako. Isa hindi kapalapit isa ka magambal nga di pasensyahan lang ta kay na kuan gid nadala lang ko sang emosyon ko pasensya kita mo to. Tapos may ara man nga may isa nga mapalapit nga siling niya pasensya gid ko kaya mo nimo to mo na natubo. Ang isa to perti pagitaas bugalya sinya hindi. Ngayon ka pasensya pasakaan ta ka kaso kay manggaranon ko damo ko kwarta ilupot ta ka sa prisuan. Pagkabati sa abogado guti-utoy kadlaw abogado siling sa abogado niya rin na tsamba na. Tsamba na ni kada appearance ni sa klibo ni. Kada appearance ni 2,000 ni 3,000 ni dako kwarta ni. Attorneys ano pa daw sinagani ng acceptance fee ni milyon ni. Ari ni tsamba ni. Mo na kun nga milyon aton abogado diri sa Pilipinas. Tungod kay ang aton sini nga pamatasan lunsay tanan mga hindi magpasubali. Mga pamatasan naton nga sobra ka hambog kag sobra ka mga alta sosyudad ngang iya sini nga paminsaron. Kumo kay damo sa kwarta siling niya makapagusto siya kag ang pinakamasakit sini diri kay nga once ka damo-damo ka kwarta pwede nimo nga hampangan ang aton sini nga hustisya. Pwede mahampangan ang kasuguan, pwede mahampangan ang hustisya, pahulagon ang kwarta. Grabe, no? Amo ng pamatasan naton diri sa aton sa Pilipinas. That's why ining mga kernel nga ini kag mga general nga ini mapalabo ko sa kag mapautod ko sang akon nga amimilok. Mimilok. Mapautod ko sang akon nga gising-gisingan nga ala Fernando po nga gising-gising. Wala baon ko dito si Fernando po maguguli no patilya mo di blao. Inang mapa-kwan ko sini. Mapa-utod ko sa ngakon nga patilya ni kon may ara nga may isa kabilog nga general mga kabistado ang mag-ako. Ang mag-ako nga nagaupod siya kag involved siya sa illegal drugs activities. Nga mo ini ang ginahambal karon kag ginamando mga kabistado ginapanawagan ni inang DILG Secretary Binhor Abalos. Yang aton subo nga mga general ka mga kernel mga sobra 300 bilog ni. Ang report informasyon ambot na no daw ginidihon-dihon nila subo nga daw plano sila nga imbestigaran ko no. Ang ining mga kernel ka mga general nga ini. Di ko panalitan nga imbestigaran ni mga kernel ka mga general nga ini. Anong matabo? Base ba ko magtiriripo ni sila ka maghambal nga sila ikudita tabi ni siya si Bongbong Marcos. Masinggita naman sa dala ni mo unta ni sang inang panawag sinigani pagkudita ni palayason ta naman na di abis Marcos di pasundon ta sa abis tataya agaya mga kabistado nga mga general nga ni may control ni bilog man mo ara silang danang armas ara silang tanan-tanan nga mga logistics karon kung mag-alsa na abi karon mga general nga ini laban-laban delikado si Paribongbong ni delikado si Paribongbong ni galing ko sa bagay yara man si Sara basik bubulos man Sara o hindi bla naamo nang isa sa mga ginalantaw naton kay kon imbestigaran ining tanan-tanan nga mga general bangod sang pagkabutigon nila kag sa pagkamatinaas-taason nila kag pamatasan wala sa may mag-ako ni pagkabutigon nila kag may pagka nga klase ka mga pamatasan ning ila laban-laban mga kabistado laban-laban why gisa may mag-ako siya na dire siling ni Abi Tauro so siling niya may lahi man ako Spanish idol pero hindi ako kami kawatan why
Kaya magkunagambal nga ang lahi sang kawatan kag lahi. Amo na gani ginapamangkot kuya. Ang ginapamangkot ko siling ko sa diin naghalin ang lahi sang kwan, sang kawatan kag sang butigon. Eh wala man. Kaya hindi ko siling ko ang medyo may pagka pamatasan abi nga medyo ano gani na sa panuwag no. Inang pamatasan bala nga medyo may pagka ano gani itong term maging gamit ko sa na silo. Ang lahi sang Espanyol kwan mo inang lahi, may ara di ba si ang imo kung may lahi kag giman nga pili nga kwan nga Spanish o kung Espanyol kag hindi ka kawatan ya no o silingon ang lahi nimo nga Pilipino amo ang nagpangibabaw i-compare sa lahi sang Espanyol o hindi bla yara man na hindi bla parehas bala sa baboy no ang baboy kundi gin butang tabi ang baboy abi nagbusong tapos lain ang iya nga tatay lain man siya nga lahi may ara gina nga nagagwa yang pure nga Bisaya abi nga baboy tapos ginpalahian mo abi sang ano ganin na sa nang ano panawag siya ng mga dagko nga mga baboy. May nagagwa gid nga lahi sang Bisaya nga baboy sa iya nga mga anak hindi ba? Di base amo na ang imo abi Tauros. Base ang lahi mo may lahi ka man nga Espanyol pero ang lahi sang Pilipino nga pamatasan amuya ang imo nga amuya ang mas damo sa imo. O silingon mas nagtingob sa imo ya ang lahi sang pure nga Pilipino muna ang lahi sang Espanyol ya nagkadto lang sa itsura mo nagwapo ka kung nagmistiso ka hindi ba? Pero pamatasan iya sang Pilipino o hindi ba? Pwede na matabo mo na o hindi ba? Kaya man nagakahulugan nga kung may lahi ka sang Espanyol amo na dahil batasan mo tanan-tanan hindi ba? Ang iban Ito magserbisyo mga kwan pares man sa mga Hapon yara man guro sang Hapon nga butigon hindi ba? Diyan mo na, kung may lahi kay mo yan nga in-check, kag hindi ka kabalo magnegosyo, bot silingon ang lahi mo, nagtingob ya sa lahi sang Pilipino, hindi ko magnegosyo. Ngayo kayo lang, tawang ati, bla, kayo braya, pa ngayo kayo. O hindi bala? So nagapangibabaw may posibilidad ya, bisan may lahi ka nga Espanyol, pero ang imo iya nga pamatasan amo na nami ang pamatasan mo butsingon nagpangibabaw yang lahi sang Pilipino sa imo. Pero ang imo itsura ti dugo mo may dugo ka Espanyol hindi bla? Na amo na siya. So pariyo man na sa baboy butsingon nga kon ang baboy mo Bisaya tapos gin pa lahian mo sang dirasa nga baboy ti may ara gid siya nga pure nga Bisaya nga nagailog gid sa nanay niya o kun sa tatay niya hindi bla mo na ayos wala sige kaya man na nagakahulugan nga kung may lahi kay mo Espanyol yung batasan mo law ay gid o hindi bla natural lang na niya may ara na nga ti ang lahi mo gwapo ka man gwapa dadamo sa mga gwapo ka mga gwapa diri sa aton sa Pilipinas mga mistiso ka mga mistisa nga mga mabuot man ang ilang batasan di bla mga nami man pamatasan di bla but silingon ang ilang nga mga lahi nga ini nag-ilog ya sa inang pamatasan sang matutuod nga Pilipino mga Pinoy pero kung matinaas-taason ka na medyo daw sino ka na nga hambog kag tikalon na labalaban amo na sang batasan sang mga batasan nga kuha mo to sa halin sa mga Spaniard pagkadto ni Magellan di Ayan mga akig ni mga Espanyol sa ato. Ba sila nga, hindi man tanan kami nga mga Espanyol lang amo na pamatasana. Correct na. Pero klabanan, gina mo ginasang una, di panawag na sa aton, di sakada. Panawag na sa aton, di mga muchacho, muchacha, di bla. Para ginaya nga term, di bla, mo ginaya, di bla. Nan. Normal lang na. Oh, hindi bla. Oh. So, amo ning aton subong kun nga nga nakaistorya kita parte sa mga rasa nga inay kay man nga tingala kita nga aton nga rasa diri sa Pilipinas ya bisan may madakpan na gani nga may bisan madakpan na gani wala pa nagaako. For example kawatan. Dakpan na gid na siya nga nangawat siya kitang-kita na gid ebidensya nga ara siya mga kamot ang ginkawat ya. Hindi pa ya mag-ako. Makuan pa na.
kaso. Di ba? Amo na kung nga gadaranok ang mga kaso sa aton sini nga mga korte. Sa aton sini nga mga perting mo damo sang mga korte diri sa aton. Gadaranok ang kaso dawalos galabot ag tinuig. Galabot ag pulo tubtob 20 ka tuig nga. Gadaranok ang kaso nga hindi madesisyonan dayon. Tungod nga gatangkas ga ga hala gatangkas ang kaso bangod kay bisan may sala ka na pag-abot ito sa korte pagbasa sa imo sang imo sining sa arraignment sa imo hindi ka na dayon hindi ka mag-ako pa nag-plead not guilty ka pa di lang tawa di kundi anong matabong bato pa yamong labi na gid kung may abogado ka nga labting kasi hindi ko ari mo ay babato kuya to pa may nugbayad man ko abogado ko amo na di sa aton sa Pilipinas mga kabistado. That's why nga ining hambal ni sang aton nga taga DILG ni nga ang mga general ni dapat ma-resign ni hay kapautod ko sang akon nga kuan sa akon nga buhok ni kun nanglitan nga may general nga magtindog ka magambal nga ako malsa sabi kamot ako ang general nga may kang tanan sa iligal nga druga. Mamo na be? Sino be? Yes. Basta lang sa investigasyon kag investigaran ni sila siguro. Kali kay mati kung pang-investigaran ni sila, ano ihan matabo? Hindi bla? Porsigido magserbisyo, di onas ang pagbato, diri sa syudad sang paghihigugma. Panahon na sang atong pagpukyong, upos kita sa atong mga handong, pagsanungit sang syudad, ang iya. So amo ina mga kabistado ang aton subong nga ginapamangkot kung bala anong matabo sini dire kung pananglitan nga imuon abi ni sang ato sini nga gobyerno kadamo sang gahambal nga abi nyo si Bongbong gapawala lang President Bongbong Marcos gapawala lang parte si illegal drugs nga naaray pamatiin nyo ambal sang sekretary sang DILG na paresignon ang mga kernel ka mga general nga involved sa illegal drugs magre-resign abi tuod ang tanan-tanan nga mga kernel ka mga general ano matabo man anti ko sa bagay hapos man lang na sila patasan rangko ang mga sunod nga mga major kag mga kapitan no nibla kali kay Mantila for example abi tuon no magre-resign abi ni sila tanan-tanan sa bagay kung hindi ka imo guilty kag wala ka man ang imo yasang sala parte sa illegal drugs nga ini ngabi nga ma-resign ka man hindi ba ang ma-resign sini diri dapat ang ara lang gid kag ang tutuod lang nawang pamangkot may maako bala laban-laban wala sa may maako di Moriones ti garapon ni Santissima mo na ganing ambal ko sa inyo bisan sa mag-asawa na gani mga kabistado sa mag-asawa nadakpan na gid sa asawa ng iya nga bana nagapangirida nadakpan na gito nga ara sila sa sulod sang kwarto upod sang lalaki o kung ang babae man uko ng bana man mga kabistado gako bla kay wala gani gako may ara gani ko kilala nga nadakpan sa sang asawa ya sa sulod sang kwarto mga kabistado sa lain nga balay upod ya lain nga uyab pagbugtaw ya mo no kita ya asawa ya tapos may mga upod pa pagbugtaw ya kunin may hulid sa nga lain nga babae pagbugtaw ya gina mo pakita ya asawa ya sila niya sino ka mo sa diin ako sino ni siya tudlo yang bahay nga nahulid niya sino ni siya ngari na da sila sa ako nga kwarto pero nila nga kwarto na saray hindi nga ni mag-ako sige ikaw sino ka tudlo yung manasawa ya ikaw nga babae ka ngari ka sa tupad ko nag-ano ka dire tudlo yung iyang nga kirida ginambala niya sino ka ngari ka sa tupad ko nag-ano ka dire nga hublas ka nga hublas ako why gani siyang may nag-ako kung sa bagay nadakpan ka na gid hindi ka pa gani mag-ako nano pa inayhan inang sikrito katama nga ginahimo sang mga sindikato
sa paghatag ukon sa paghatag sang proteksyon mani sa mga pulis naton, sa mga kernel kag sa mga general halin sa sindikato sang illegal nga droga. May maako bala sina? Sa malipot nga sugilanon, ini nga klase sa mga pamaagi nga ini nga ginhambal kag ginpayag ginpalayag ni DILG Secretary Binhor Abalos, mga kabistado. Laban-laban. Kuani, way gitupa ni laban. Hindi ka mo gani ka pa-implementar sa nguna, dumduman sang DILG man hindi bla? Dumduman nyo nagpagwa mangyapon sang isa ka memorandum? Memorandum na ginasulat na ginaya? Subong niya, birbal pa lang ang hambal ni DILG Secretary Binhor Abalos. Birbal pa lang yang iyang agin pagwa. No? Ngagin pagwa nga statement nga magtender sang courtesy resignation ang mga general kag mga kernel, mga police officials nga involved sa illegal drugs. Birbal pa lang ni. Why niya sang mimo pagagin pagwa? Ang pinakagrabe gid ang iya nga ginpagwa nga memorandum nga nagamando sa tanan nga mga LGU o kung local government unit nga hindi magpang-confiscate sang mga driver's license sang mga violators sang traffic. Hindi bala memorandum ini ang ginpagwa sang Department of Interior and Local Government nga hindi pwede makakonfiscate ang mga traffic aid o kung sino man dira. Sa memorandum nakabutang dire nga dapat ang makakonfiscate lang sang aton nga mga driver's license. Amo ang mga taga-LTO personnel, most especially ang ila sini nga mga operating agents nga naga-operate sa dalan kag sang ila nga mga deputized agent halin sa Land Transportation Office. Memorandum na gani na ginpagwa ginpapanaog mga kabistado, no? Ni DILG Secretary Binhor Abalos. Di amo naging gani ni ang ilang ang ilang naging mando, mga kabistado, may ara naging gani nga memo. Pagkatapos hindi gani mga kabistado mapa-implementar. Subong ang aton nga syudad sa Iloilo. Lantawan nyo nga aton nga syudad sa Iloilo. Mga kabistado, ang mga traffic aid sige magyapon confiscate nila sang mga driver's license. Once nga may violation ikaw sa aton nga mga traffic rules diri sa syudad sa Iloilo, sige mga nagyapon nila pan-confiscate sa mga driver's license naton. Nga ang DILG nagpapanaog na gani sang memorandum nga ina nga kinahanglan ang mga taga-LTO lang kaga mga LTO agent o kung mga deputized agent sang Land Transportation Office lang ang makapangdakop kag makapangkuha sang ila sini nga mga driver's license sang mga violators. Di subong ginapa-implementar bla ini, ginhatagan nyo bla ngipon ini, wala man. Kasuhan nyo ang mga local government unit nga naglapas sa inyo sini nga memorandum. Wala man. Ina mga kabistado, kasimple na gilang katama ipa-implementar ina diri sa aton nga mga LGU. Pwede nyo man ina nga imuon kag pangkasuhan pangfailan kaso ang mga LGU nga nagalapas sa inyo sini nga ginpapanaog nga memorandum nga ini. Wala gani mapa-implementar. Wala gani kog bati nga ginpasakaan nyo kaso. Ang pila ka mga public official nga nagpa-implementar sini kang naglapas sang inyo nga pa-implementar nga ini mga kabistado kag inyo nga memorandum nga ini wala gani. Di bla? Now,
ang pamangkot amo ni mga kabistado ay paano nyo nagkaroon ipa-implementar kag paano nyo nagkaroon mapuwersa nga aton nga mga police kernel ka mga police general nga ini nga parisay nun kay verbal man lang gani ni wala labot sina wala man kamo gani sang mga ginhimo nga mga pamatuod kag investigasyon o hindi bala agod nga ibaloon kung sino ining mga kernel ka mga general nga ini nga under mga kabistado kag naglink ang ilang mga pangalan sa illegal drug activities diri sa bilog na Pilipinas. Sa malipot nga sigilanon. Kung sa mga Sinibuano pa. Kung sa mga Sinibuano pa nga term, kung sa Bisaya pa nga term ba. Well, giingon nila nga nagwangal ka lang sa imong dangag. Kung sa mga Bisaya pa nga mga sigulanon, mga Bisaya pa nga tinaga mga kabistado. Sa mga taga Sugbog, mga taga Davao ba o mga taga Mindanao. Kanang giingon nila nga gadangag gawangal ka lang sa imong dangag. O silingon din sa aton sa Iloilo sa mga hiligay nun. Gawakal ka lang sang wala tupa. Mga kabistado. Wakal nga wala sang tupa. Amo nang isa sa mga term nga garamitan naton mga kabistado. Paano tanabi karon mahimo? Labi kag labaw sa tanan mga kabistado, like for example no. Kung ipaidalom sa investigasyon ng mga masubra 300 bilog ang mga kernel ka mga general nga ini. Maapoy kita sa mga OIC nga mga chief of police, mga OIC nga mga regional director, mga OIC nga mga provincial director, mga OIC nga mga PNP chief. Kay pang imbestigaran sila tanan-tanan. Hindi ayhan mangin problema ini nga ato sini nga national security. Hindi ayhan mangin problema naton ini mga kabistado ang ginatawag naton nga peace and order situation. Kabudlay mag-operate sang isa mga kabistado ka platon nga wala sang nagapamuno o kung ginatawag naton nga inang wala sa nagapamuno. Di ba? Wala sang commander. Sino mag-command sila na karon? Ano sila matumato? Liko sa wala na. Liko sa tuon na. May gamando sa mo sila kung pananitan nga wala sila sang general da, wala sila sang kernel da. Amo na ang sitwasyon ngayon lantaw naton diri sa ato sila nga pagpangalagan mga kabistado. Sila nga namando karon ka ginapanawagan sa nga ato sila nga Department of Interior and Local Government. Hindi man siguro magambal si Binhor Abalos nga ini kung pananitan nga wa ini sang mando halin sa aton presidente kay President Bongbong Marcos. Gusto ko rin pakita ni President Bongbong Marcos nga ini siya mga kabistado ang may araman nga mga ginahimo parte sa paglala naman sang sitwasyon sang illegal nga druga diri sa aton Pilipinas. Dako naman nga sitwasyon nga ato sini nga mga pila ka mga lugar diri sa Pilipinas ang nagabatamat naman rampant ang illegal nga druga. O hindi bla? San diri sa Lilo bala nyo na dugay-dugay check nato ng mga pila ka mga report nga informasyon sa aton nga mga reporter sayo. Mga masobra 800 sobra 800,000 mga lapit-lapit gali 800,000 nga balor naman sang illegal nga druga ang na-confiscate sa aton nga mga pulis sa ginhiwat nga drug bypass operation sa may distrito sa nga Rebalo. Magluwas sina may mga follow-up pagid nga operation ang aton nga mga pulis diri sa syudad sa Iloilo. May ara mga kabistado nga mga nagkaranakpan nga taga iban pagid nga mga lugar diri sa may syudad sa Iloilo. Kita nyo gila na kung ano nga sitwasyon. Paghambal na aton illegal drugs mga kabistado ariyo bagulang mga 748,000 lapit-lapit 800,000 nga balor sang illegal nga droga ang na-confiscate sa aton nga mga pulis sa giniwat nga drug bypass operation ay. Kita nyo gilang na mo na ginistoryahan na to sinyo. Sa maripot nga sigilanon kung sa bagay kung aton lang tawon mga kabistado.
amo ning ginahambal naton sa inyo, no? Nga ang illegal nga droga nga ini kag tanan nga mga illegal nga mga buluhaton, mga kabistado, no? Hindi ini matabo, hindi ini magrampant kung wala sang ginatawag naton nga protection. Naagyan tanan ni sang time pa sang una. Sang time pa sang una sang iban nga mga presidente. Sang time sang una, halin pa sang time sang una ni Ramos, ni Gloria Arroyo, nagkadto kay Joseph Estrada, o halin kay Joseph, pagali kay Gloria Arroyo, nagkadto kay nagbulo si Noynoy Aquino. Mga kabistado, pag-abot sa kay Noynoy Aquino, nagrampan, pag-inuwa turutudo. Dihamak, halos tanan nga mga barangay diri sa syudad sa Iloilo apektado kag lakip man sa mga probinsya. Wala mga kabistado gahulag aton mga pulis kay nga protektado. Ang aton nga mga pulis may proteksyon mani halin sa mga drug lord, halin sa mga drug personalities. Almost 90% sa mga pulis ang una gabaton kwarta halin sa illegal drugs. Diri sa aton sa bilog nga Iloilo lang, sa bilog nga probinsya kag sa bilog nga region. Unduman nyo? Ang mga drug lord sa una nga pinagusto lagaw diri sa syudad. Ang drug lord sa una magsulod sa isa ka establishmento komersyal. Ginabantayan kag ginaeskortan pa sang pulis mo, di ka mo kitas naman. Kag diin kay mo kita sina nga sang una nga time, ang drug lord amo ang naga-appoint sang mga pulis kung sa diin nila ibutang kung sino ang magpungko nga chief of police sa sina nga klase sa police station. Drug lord among ga-appoint. Paghambal sa drug lord nga ikaw dra ka sa Lapas Police Station na ikaw dang hipi sa Lapas Police Station. Ikaw dito ka sa Mandurriao Police Station. Kada semana ginahatagan sila sang supply tag-4 tubtob 5 kasako nga bugas kada semana. Ang ginaabunar, ang ginadonate sa mga police station sang drug lord. May paman pa nga sobre para pang kaon-kaon pang bakal sudan. Kag may dugang pagid nga sobre para dalon nila puli silang balay. Para sa pamilya nila. Amo na kadako nga grabe ang pagsagod sang una sang mga drug lord sang aton siningahanay sa mga pulis naton. Amo nang rason kun nga mga kabistado nga during the time wala sang mga ginapangdakop nga mga drug personalities. Ang kalabanan ginapangdakop nga mga drug personalities ang mga runner nila nga hindi ingreso, hindi maka-ingreso sang ila nga binaligyan. Kaya ibandi ginahigop man nila kay mga adik man. Amo nang ginapagdakop sa una sa mga pulis kaya ginapatong sila accomplishment. Kaya ang iban nga hindi naging masarangan nga sobra naging ka-adik, bangod kay hindi naging makarimit sang ila nga ginbaligya nga sabo. Sa drug lord, ginapasubayan dito kaya ginapanghalid lang to sa may dalan sang circumferential road dumduman nyo. Naginihimo nga dam site sang mga patay nga mga drug addict to ang lugar sa may C1 o kung sa may circumferential road 1. Pagadtos pakyad uton. Dumduman nyo na sa area sa mga pulo may Stravita das banwa sang uton. Dira na sa una panghalid mga patay na sang una. Amo na ang mga drug addict nga nagabaligya sang syabo pero wala nila ginarimit ila nga binaligyan kay ginahigop man nila man sobra na ka-addict. Amo na ginapang pick up kag ginapamatay kay napang halid to. Sino sinanggahin mo? Siyempre ang drug lord man gyapon. Amo nang sitwasyon naton diri sa syudad sa Iloilo during the time. Halos 90% sa mga pulis ang una protektor sa illegal drugs. Kag may pila pa ka mga katapos may mga huwes nga naga-protection, may mga fiskal nga naga-protection, tanan hasta sa abogado may ara, kag lakip na sa mga media. May mga media nga mga protektor sa una sa illegal drugs. Iban gani ara daga patinlo-tinlo paklawas nila. Iban da ara buhi po gapatinlo-tinlo pa ka mga lawas nila do pamatyagan mo
mo, gawin na kabaton, sobre halin sa drug lord sa una. Kung dumanyo na, damo na sila na. So karon mga kabistado, subong ari naman. Karon, damo sa mga naga-comment kag nagahambal. Nga ang daw ginapabayan ni President Bongbong Marcos ang illegal drugs diri sa aton sa may Pilipinas. Di karon nagpakitang gilas naman niya presidente. Siling niya, siling niya mga general na ka mga kernel, nga inang involved sa illegal drugs, pagre-resign ka mo. File ka mo sa inyo nga courtesy resignation na yun. Take karon ang pamangkot karon mo ni ay. Kaya mo nang ginhambal karon President Marcos, pinaagi sa kay DILG Secretary Binhor Abalos. Kaya pamangkot mo ni ay, ining mga kernel nga ni maako ne. Yun si grapon sang una nga time nga pangampanya tadi sa illegal nga droga. Ang mga pulis di sang una ka mga kernel. Abi mo perti ka tinlo pero milyones nagabaraton gali kwarta. Iban sang una ginapangregaluhan sa lakyan. O hindi ba na? Nag-arako ni sila. Pinanglawag na gani sila sa unang Tatay Digong. Pagpanglawag sa una silang Tatay Digong, anong natabo? Nag-alako ba ni sila? Wala! Mga mayor gani sa una nga pinanglawag ka mga congressman, wag gani mag-alako. Subong gani, kunin mo lang taon daw sila pang matinlo. O hindi ba? Subong kay tapos Tatay Digong. Daw sila pa subong mamatinlo, daw pamatyagan daw sila pang mamatinlo. Daw sila pa subong ang gindaog-daog, abi nila daw sila pag daw ginapagwat pa nila. Daw sila pang gindaog-daog Tatay Digong. Yunis ni garapo ni Santissima. O hindi ba na? Niyara pa nga ni ibanda nga init ulo nila sa akon kay grabe ang pangampanya ko kontra sa illegal nga droga. Ang mga grupo nila, mga amigo nila, mga best friend nila, nagkalamatay bangod sa pangampanya ta kontra sa illegal nga droga. Subong gabalalos gani sila subong sakon. O hindi ba? Napagyan nila kung subong saan kung ano. Kaso-kaso lang para makabalos. Kay why na Tatay Digong? Makahulag na sila mayo, hindi na sila makapuro panago sang una sang time Tatay Digong. Kung hindi kamo guilty, nga para nago kamo nga mga yudikaka kamo sang unaw. Subong kay wais Tatay Digong. Ara gagwa na sila tapos sila pang mga kig. Daw sila pang matinlo, daw sila pang maayo, daw sila pang kampiyon. O hindi bla? Na subong nga matamat sila balo sa amon grupo. Labi na sa aton dire kay kita nagapangampanya kontra sa illegal nga droga. Sang during the time. Di pasensya na sa inyo. Kay bisan anhon nyo pa sakon nga lupig tudo-tudo, kay ara kuya sakon panindugan kag prinsipyo. Mapauntat nyo lang ko kung wala na sang hangin nga gwa sa ilong ko. Amo na mambal ko sa inyo. Way kuya mahadlok yapon niya sa inyo bisan. Wala pas Tatay Digong di. Kay sang una nga time way pa man tong panagang presidente Tatay Digong gapangampanya man ko sa akon. Gatindong man ko sa akon nga ko gringon way pa man sa una Tatay Digong to. O hindi bla? That's why, bisan mapapriso nyo lang ko, kung mapapriso nyo ko, salamat kami. Pero kung hindi lang, sige gyapon, bato magyapon ko, bahala na da. Ay importante, may kabistado, bato kita sinsakto. Hindi bla? Kung yun subong na pamatyagan ko daw, kamo pang mga maisog, daw kamo pa daw ako pa subong may sala sa ngayong pagampanya ko kontra sa illegal nga droga. Subong ya daw sila mga maayo. Pagkatapos, subong, kapangitas la idea nga, tudutuduhan akong tumok sa mga priso lang ko. Tungod sa pagpangampanya, takunta sa illegal nga droga, kaya damo-damo sa mga grupo nila nga nagkaladula parte sa illegal nga drugs. During the time sa nga pangampanya, kita kontra sila. Natunto, klasik mga tawo. Abi na sakon, mapahadlok nila ko. Abi na sakon, pauntat nila ko. Mapiktuhan lang, laban-laban na piktado, manyagyapon, pamilya, kung magyapon na mapiktawan. Siyempre, hadlok sila, muni mo to. Paano kung madula ko, bilin sila, ti normal lang na. Ti mga kabistado o galing. Ang importante, driari kita sa ginatawag nga pagpangabuhi. Nga inang kung hindi kita magpangampanya ni parte dire, ti sinuon lang hulaton ta, mga sindikato nga mga yudikakak nila ne. Hindi ba? So that's why, sa kay President Bongbong Marcos, sabi tutuuran ang pangampanya nyo kontra sa illegal nga droga. Neng pro announcement yun nga pang balo ng mga general kag mga pulis ng mga kernel na magre-resign
mariresign, hindi mga Jess mariresign man. Nang lawa gani tatay digong sa una to, way gani ga para, way gani ga rako. Pinangtumba naman na gani itong iban to, way gani gyapon mag-ako. Ayan pa subong, paresignon mga siya voluntaryo, di mga Jess man. Maningambal ko sa inyo, bano naging kamo nga lahi naton, di mga kabalan. O hindi bla? Oh, aton lahi di mga kabistado, kabalan. Balo naging kamo nga lahi, tali mga kabalan, pa tapos sagi pa kamo inyo ka. Hambal nga mag-resign sila voluntaryo, ma-courtesy resign sila. Di mga Jess man, mga kabistado. Oras naton karon nakalabo kita sa 39 minutos na kaligad sa alas 12. Ang mga balita buylog na nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Everyang Capsule. Sa mga kauturan naton. Ini yung mga kabistado ya, amo ning inyo nga himuon nga bisyo, hindi kay mag-drugs kamo kung magsabu. Kay ini nga bisyo, amo ni sang bisyo nga makapaayo. Ang bisyohon nyo, himuon nyo na nga bisyo, no? Himuon nyo nga bisyo, amo ang pag-inom, hindi sang shabu, kundi pag-inom sang Everyang Capsule, mga kabistado. Kay ang Everyang Capsule, damo sang benepisyo sa lawas ta, ang shabu, pabagtikon ya utok mo. Kung shabu ang itumaron mo, gabagtik utok mo. Pero kung tumar ka sang Everyang Capsule, nagabalik sa huben ang utok mo. Nagabalik sa huben ang lawas mo. Nagabalik sa huben ang tanan-tanan nga parte sang karawasan mo. Bangod kay ang Everyang Capsule, may ara siya sang formula. Number 1, amo ang marine citrate or marine calcium in citrate form. Ini mga kabistado, kabalo kamo kung ano ang mahatag sa inyo sang calcium sa ato siningalawas. Di hamak nga puwerte kadamo sa mga mahatag yung benepisyo sa lawas ng calcium. Number 1, nagapabakod sa aton tulan. Number 2, nagapakampyon sa aton nga maskulo. Number 3, gina-regenerate ya ang aton nga cell. Buchilingon, cell regeneration or body repair. Amo na siya kung nga gintawag siya nga Everyang Capsule. Bangod kay nagapangpali o kung ginapang-ayo ya ang mga nagkaraguba naton nga mga cell sa aton nga lawas. Mga kabistado, no? Ginabalik ya sa normal. Like for example, may mga ugat-ugat kita sa lawas nga hindi na maagyan sang dugo bangod kay nagkalamatay na ini. Bangod sang gamat-amat naton nga pagkatigulang, kung nagatigulang kita nagamat-amat kita tigulang. May mga parts ang lawas naton nga nagakalapas mo. Ginasulod na sang hangin-hangin, hindi na makalatay ang dugo kay hangin ang nagasulod. Ini mga kabistado ang ginamat-amat repair. Daw kaangay ini siya sang isa ka inang karpintero. Nga gina-repair niya, ginakayo niya ang mga guba-guba nga parte sang balay. Amo man ang aton. Ginakayo niya ang mga guba-guba nga parte sang aton nga lawas, mga kabistado. Amo na kung nga nagabalik kita sa pagkahuben, kay ang wala sang una ginaagyan, kaginadaluyan sang dugo naton sini nga part sang lawas ta mga ugat-ugat naton. Maagyan liwat sang aton sini nga dugo, that's why nga ang nagakunot-kunot naton nga panit, mga kabistado, mabalik sa liwat hitad kag magabalik ang ato sining itsura nga daw ka nga nagyapon sang huben. Bisan nagaedad ka na 60, ang imo nga itsura daw 40 lang. Grabe no, 20 anyos no. Tiakon lang tawan nyo blaw. Ambal ka mo. Antipara ko man lang ni ang nagapakita nga daw medyo tigulang naging kita. Kung kakason ko akon nga reading eyeglass, mga kabistado, no? Makita nyo sa itsura ta? Sino magambal abi nga 50 edad ko man, di bla? Daw 49 lang, di bla? Oy, di bla? Tuna! Kag ang akon nga hulag, mga kabistado, kung maghampan ko sang basketball. Kung maghampan ko basketball, ga-jogging pagani. Kaya tag 15 kalibot akong jogging na sa mga sports complex. So, tutuon ginaya. 15 kalibot na sa oval. Hayahay lang na para sa ako ng 15 rounds ang
inang oval sa sports complex. Ang mga nakakita na sa akon da makumpurmi gina ka magambal na sila ka makabati sumo sinambal ko. Makumpurmi na sila mama sila tuod ng hambal ni John. 15 kalibot sila niya daway pa na ginahapo galibot na sa may sports complex na. Siya lang gani nagauntat mo. Damo na sa makakumpurmi sa aton mga kabistado. Di magampal ko basketball ang akon nga ampang basketball. Mga kabistado ang hulag ko na 20 anyos siya mong no? Maglalagan ko kumpurmi ang dalagan tong 20 anyos sa piyak nga rin at magkutos puntaman. Dasig-dasig ng dalagan mo Riones di grapo ni Santissima. Ganing kitong ko kay isa bango sa katigulangon mo kung kay isa. Hindi maligar kung kay isa nga imo sining inang nga tuhod masakit kay manti sipab lang sa kalawig-lawig nimo nga kwan. Nga dalagan ti gainas naman ang imo sining nga mga joint muscle ni Blau. Pero kung siling sus Moriones ti grapo ni Santissima nga tinalagan na ilang may man ko patikal pero basi unahon gi man kamo hapo kung pananglitan nga maginupdanay kita dalagan mo. Tuna ina ang nagahatag sa akon sa resistensya amo ni siya ang Everyoung capsule mga kabistado nagapagsik lawas mo. Ang nami sinidire kay kung magluya ka nga daw gusto ka na gid magtulog. Patulugon niya man kaya manami kag patulugon niya ka mahamuok. Ang amo na siyang nami sa Everyoung capsule mga kabistado. Tilawin niyo lang kag testingi mga kabistado. Kaya ako iya makapamatuod sina sa inyo ang kakanamiton sang Everyoung capsule. Kapamangkot kamo kun din mabakal, bakla nyo sa tanan nga mga butika sa bilog nga Western Visayas, diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo mabakal nyo ang Everyoung capsule sa mga butika malapit sa inyong lugar. Kung wala gani dira sang balaklon sa inyong nga mga butika malapit sa inyong mga lugar, pwede kamo maka-text o kung makatawag sa 0999-675-1080. 0999-675-1080. Ayos, wala sige. Acknowledgement anay sa aton nga mga viewers. Unahon ta mga viewers naton mga kabistado halin sa sa GCNL o kon ang June Kapulot News Live. Aber pasiplatan ta si Abi Tauros. Muna siya ginauna gina. Sa kay Laila Altelio Eroche, shout out kay Z Ore. Oy, dira sa Ribalo, no? Kay Z Ore, naga pangibabaw nga bilang Pinoy sila nga to. Kay Rosa L. Pungan, dirasa idol, mo gani, dirasa nga baboy. Si John Manuel, banat idol, waswas. Kay Abi Tauros, okay. Si Jesse Acanto, kuan man, no? Shout out kay Rosa L. Pungan, Laila Altelio Eroche, si Christopher Yanguas, no? Kay Peter Standarte, si Verna Salvilla, F. Cormida, shout out kay Judy Tiquillo, shout out man kay Judy Jojo Sidano, shout out kag sa kay Kat Gascon, shout out man, okay? Sunod na to sini nga mga viewers mga kabistado diri sa diri sa aton sining Radyo Bistado. Aber shout out sa kay Jobert Salgado, si Bani, grabe ngalan niyo, binaliwala ng lahat. Yang heart mo Idol John. Si Antonio Talakan, shout out man kay Lexus Lerbo. Pa-shout out man sa kay Frederick Daguhoy. Nya, good morning Idol John. Mangkot lang ko tani, wala ko pa mabalaan kung sino ngalan sang nga nagbunggo ka angkar-angkar ko nga sa haro. Buta karga ko kasandiya. Sang December 29 hasta subong kadto ko sa Haro Police Station daw mga bungol man kon pamangkuton. Uy. Si Frederick Daguhoy, ang iya ko na mangkot ko tani kay wala ko pa mabalaan kung sino ngalan sang Toyota Vios
nga nagbunggo sa angkar-angkar ko. May nabungguan. Ay, atong angkar-angkar mo nga nabungguan to. Sige, ipa-follow up ta lang sa reporters ta, ha? Ang party dira, araw-araw man nga. Ano ga, pahimunong pulis? Okay. Sino pa ibanta nga mga viewers sa kay Yolanda Diamante, kay standby kami stadong Joshua ka, ikaw mauna report dugay kay Dailin Gamusa, kay Idol John ang ustisya diri sa Pilipinas, di pataas-taas kun may kwarta ka, pwede mo mabakal ang tanan. Kung pigado ka, kaluluoy, kagbisan, insakto ka pa, ti ano na bay, kuani, bato lang no? Pero sakon bla, kung bato ko, kontra ko na muna ang mga nag-file sakon sang kaso, hindi basta-basta, di hamak puro bilyonaryo kag mga milyonaryo ang ga-file sakon kaso, Damo-damo niya kwarta ang ga-file sakon kaso. Mga kabistado. Subong pinding, subong nakon nga kaso, mga kabistado, ang complainant, pertek na mo kwarta. Ang mga abogado, mga hangkilan, mga abogado nila, kaya man nga, makasarang sila sa pagbayad sa hangkilan ng mga abogado mo. Kita mo sila kwarta, kita nyo pati abogado, kwartabol mga dana. Ang iban, no? Ang iban. So, sige lang, bato lang, no? Kung palangga ka sa mahal nga Ginoo, ka nagapangamuyo ka sa Ginoo, hindi magpasugot ang mahal nga Ginoo, nga ibutang ka sa kalalatan, once ka nakita, yang ustong imo. Hindi ba? Itugyan na sa mahal nga Ginoo, kay ti, kung madula kita sang pagsalig sa aton nga isig kapariyo, pagkatapos madula pag kita sang pagsalig sa aton mahal nga Ginoo, tiway ka na kadtut-kadtuan. Kung wala ka man salig sa aton hostisya, wala ka salig sa abogado, wala ka salig sa judge, wala ka salig sa mga manggaranon, ka mga milyonaryo nga nagakontra sa imo, salig mo lang imo kaugalingon sa Ginoo. Kay may Ginoo kita nga ginasaligan. Siya ang hindi magpabaya sa imo. Kung ginhimo yan na, like for example, ipapriso, yagid ka o kung ano man da nga matabo, no? Iyan na pagbuot sang mahal nga Ginoo. Pero, may ara na siya nga nakapertiniser, nga ihatag man, nga mga kamalautan sa mga tao nga nagapakamalaot si imo. Siya na niya bahala si imo, no? Arang Ginoo, amo nang aton nga dangpan pirmi. Sa kay Rolando Aguinia, may dugo nga kurokokok na idol. Mga lahi ganyan. Peter Standarte, mayong shout out man. Kay Peter Lapating pagid, no? Inang shout out kay F. Cormida, Jamie Canido, kay Dailin Gamuza, MSK Kabayaw Pareño, shout out man kay Diol Munaris, MSK Kabayaw Pareño, Christopher Ustan Labawan, shout out man kay Mars Rams, sino pa way na? Okay, sige. Anyway, no, dugay-dugay i-check na nato na mga pila ka mga report information. Ari pa may bilin pagaling ang mga viewers dio si Anthony M. Bueco, nya idol, watching you live from Edmonton, Canada. Kag sa bata ko nga si Julian Bueco nga naga-celebrar sang iya 18th birthday subong. Thanks. Wow. Happy birthday Inday Juliana. Happy birthday, happy birthday. Ba ako lang makanta. Ako lang makanta para sa imo Juliana, hindi pidik patukar music dio. Julian, special ni nga kanta ni sa imo. Way ko ka kanta pero kantahan tagid ka subong. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Julian. Okay? Wala, sige, siluat. Happy birthday sa kay Julian. Happy 18th birthday. Wow, dibu mo gali subong, ha? Okay, sa kay George Suerte, mayong shout out man. Kag, sino pa? Si Jose Nathaniel Malvar. Sininga, your Mayor Treñas there, so eager in his dimbis nga dinagyang biga yang yayaw.
for his money-making business. Okay, sige. Okay? So, iban pagit karon na sa mga kwanda, sa mga viewers naton nga wala pa nakapa-shoutout. Gusto niyo mapa-shoutout. Kwan lang kamo diri, no? Send nyo lang diri sa aton ang inyo kwan lang kamo da, no? Kadto kamo sa inang comment section kaya ato sini nga pagabasahon, okay? Kay Rayto Pasda, good noon man, no? Or maying hapon. This time, i-check na to ng mga balita na kaga-information. Nagikan sa ato sini nga mga patrol reporters ang mga balita karon builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Everyang Capsule upod sang Vitalangs Capsule kag sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bravo Food Supplement Capsule for Men para sa mga lalaki nga nagaunyat na si Manoy. Si Manoy nagaluy-luy. Gamit sang Bravo Food Supplement Capsule for Men, bakla ninyo sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Check naton una mga balita kag information nagikan sa kay Kabistadong Joshua Haka. Standby sa iban pa nga mga balita nagikan kay Kabistadong Aaron Rifoyo o man sa kay Kabistadong Vincent Villano. Check naton una report informasyon nagikan sa kay Kabistadong Joshua Haka. Kabistadong Joshua, standby. Dahil lang, garingaw. Na. Check na to na mga report na informasyon nagikan kay Kabistadong Joshua Haka. Kabistadong Joshua sa report, standby. Bistado! Kabistadong Joshua, mayong hapon, go ahead. Mayong hapon na Kabistadong John, no? Direkta diri sa siyudad San Rojas. Ano madulo na ito nga report na nga auto Kabistadong John. Ginamon na sang nagadabadaba nga kalayo, no? Ang puloy-an sa isa ka 40 anyos nga lalaki sa sitio na Sagod, Barangay Lanot, Siling Siyudad, pasado las 2 sa magaga, Kabistadong John. Ang pagkiyasa na sambit nga puloy-an ang kilala sa kay Rowel Laureano, residente sa nga sambit nga barangay. Ginapahayag ni Laureano, Kabistadong John, sa kanya mismo sang puloy-an nga balay o kung sa balay nga Kabistadong John, nga ginapukaw ini sang iya kaupod nga nagakalayo na ang ila na likod na porsyon sang balay, partikular sa kusina, nagikan ang kalayo sa nalikod na porsyon sa ilang balay Kabistadong John. Wala masarangan sa pagbalong ang nasambit na kalayo nga ila pa kung tani gintingwaan nga palungon apang tuman kadako sang kalayo napaslawan ang mga ini Kabistadong John sa pagapalong kaging pakamaayo na lang nga magpanawag sang bumbero agod nga matabangan kagilayon nga mapalong ang nasambit na kalayo. Ang balay nga naunod Kabistadong John ay baluan nga himo sa light material o na mix light material Kabistadong John. Ang kalitan sa sambit nga sunog ang ginabulubanta nga masobra 200,000, no? 200,000 magluwas sila Kabistadong John sa mga kagamitan kag nagkanatunog man ang kalakip diri ang mga lahas kwarta kag iban pa wala gid masalbar Kabistadong John. Kay sa karon nagapadayon pa ang investigasyon angon sa nagluntad nga sunog kay sunog sa tag-iya Kabistadong John. Wala man ini sang ginadudahan kundi nagalin ang kalayo kay sunod iya inang sarado man ang LPG kag magluwas sila sarado man ang o kuna nakapatay man ang nasambit ka kurintig duwag gidalinan ining kalayo Kabistadong John kag ginatugyan na lang ini sa mga otoridad kag nagapadayon pa sa karon ng investigasyon. Okay. Ang ginhalinan sa sunog way pambalaan gid. Wala pa Kabistadong John kay sunod sa tag-iya hindi man ini nagikan sa LPG o kung sa mga sa gasolina or sa kuryente Kabistadong John kay sunod sa iya nakasarado man ini kag bag-o ini nga magkatulog ginasikyar gid antes magpaway Kabistadong John. Okay, sige. So kumusta ang siyudad sang Rojas subong may harap pa ta bag-o naman nga LPA ko pasilo naman kon ngang low pressure area. Ang isa ka low pressure area nagwa na. Subong may nakita naman nga low pressure area naman ang dito sa Palawan nga area to. Da nagwa na to. Subong din naman ang low pressure area to subong man. Duway pa ko update Kabistadong John pero update kita update ang pag-istorya diri sa siyudad sang Rojas partikular laki pa probinsya sang Capiz. Kahapon to perting inulan sa parte tapas Mambusawa kag hamindan na Kabistadong John kag dumalag no nagaresulta sa pagkabaha naman to sa iban nga mga kabarangayan sa nasambit na to subong mga kabanuhanan Kabistadong John kag ginabantayan ang pagtaas sang tubig level sang tubig sa may area sang Ponte Pedra kag Panay Kabistadong John sa tuman ka pabubo sang ulan nagisulta sa pagkabaha sa iban nga mga kabanuhanan diri sa probinsya sang Capiz Kabistadong John. Okay, sige. Salamat kid Kabistadong Joshua.
Report nagikan diri sa syudad San Rojas sa Kopo ng Patrol ini si Kabistadong Joshua Haka. Sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyo Bistado. Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Joshua Haka. Nakadala sa aton oras mga kabistado, nakadapon kita sa 58 minutos na ang nakaligad sa alas 12. Disami check na to na mga balita kay information. Nagikan naman kay Kabistadong Aaron Refuyo, nagikan diri sa syudad sang Iloilo. Ini may kang tanan sa ginhiwat nga drug bypass operation sa aton nga mga pulis mga kabistado baw, no? Sa ginhiwat nga drug bypass operation niara nga kapin sa mga 748,000 nga na-recover nga market value sa ginapatihan nga illegal drugs mga kabistado. Check na to na mga balita kag information, mga detalye sa mga balita upod kita kay Kabistadong Aaron Refuyo. Kabistadong Aaron sa report maayong hapon, go ahead. Yes, Kabistadong John, yari no, kapin tunga sa milyon nga balor siyang ginasuspetsyahan sa Cebu ang nakumpiska sa isang buy-bust operation sa Arevalo kagabi. Sagin og John nga puwersa sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 sa pagpanguna ni Police Lieutenant Glenn A. Suliman kag ni Police Lieutenant Alberto Mangilimutan Junior kag ang hepe sa Iloilo City Police Station 6 nga si Police Major Chen Tanyagras. Sila ang nagkakatas ng anti-drug operation sa pinagitan pagbakal sa police officer buyer sang isa ka plastic na may unod siyang ginapatian sa Cebu gamit ang buy-bust money nga 18,000 pesos sa subject. Ini ang ginga sa alas 9 ng gabi, Huwebes, Enero 4, 2023 sa Barangay Santo Niño Sur, Arevalo. Sa rin, arestado ang duha ka suspect nga panday E.B. Sibilio E. Villeza, 39 anyos, nga si alias Boy Boy, sang Barangay Guzman Husena, Mandoriawa, kag si Rachel Hermo E. Rocha, 38 anyos, residente naman sang Barangay North, Condidor, Molo. Nakuha sa paginakot sa duha sa mga arestado ang nakambitan nga buy-bust money, isa ka buy-bust item, 21 ka mga plastic nga may unod sang ginapatian sa Cebu, improvised glass tutor, isa ka unit sang Android phone, isa ka soft-steering transparent plastic bag, isa ka black pouch, isa ka unit sa motorsiklo, kag iban pa nga mga non-drug items. Ginabanta iyara sa 110 gramos ang kabugaton sa ginapatian sa Cebu ang nakumpiska kag may presyo merkado nga 748,000 pesos. Si Sibiliano ang ginakabing nga top 10 priority high value individual o kon HBI, kag si Hermo naman ang isa ka set level individual o kon SLI. Si Mas Reyes naman sa karon ang duha ka arestado sa karsel sa Arevalo Police Station at sila ang mga pangatubang sa violation of Section 5 in relation to Section 26 and Section 11 of Republic Act 9165. Kaga muna kami sa Okay, go ahead, proceed. Amo na yung nakabisadong John. Di kaina, nag-aakon kahapon niya adlaw sa alas 9, nag-inulan-ulan niya, nag-taktak ang ulan siyang tawag sini, kagabi. Di ari, duwa naman ka mga suspect ang nadakpan no, sa pagbaligya isang ginadumilian nga droga sa may distrito sa Arevalo, Kabistadong John. Okay. So nang latest karon sa kwanto sa mga nagkalaguba to nga mga balay sa Buhawi? Anong latest sila to? May mga ginhatag na to nga ayuda para inog bakal sin atop way pa? Ang kahapon nag-proceed to sila ang mga taga CSWDO, nagahatag to sila sa mga food item kag non-food item Kabistadong John. Rakit na dito ang bugas, mga dilata, kag pagsunino, tululugan na ba Kabistadong John, kano manipis na balahaw, kag kahapon man, nagapadayon ko sang clearing operation, bisan nagamalain ang chimpo kahapon, nagaugyon man sa gihapon niya ang tawag sunin, mga volunteer rescuer, kag medic, bisan syudad, nag-standby dito kahapon, bisan nagalain ang chimpo, kag padayon ang kahapon man padayon to ang pagpangutod nila ang mga kahoy nga nagtupa sa mga panimalay sa Santo o kuna sa may Santa Cruz
Arevalo, Kabisadong John. Okay, sige. Anyway, salamat Kid, Kabistadong Aaron sa mga report ng informasyon. Thank you so much. Yes, Kabisadong John, wala naman dulong na pingabalita, direktamente sa may sudad sa Iloilo. Ini si Kabisadong Aaron Refoyo. Basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Salamat Kid sa report ng informasyon nagikan kay Kabistadong Aaron Refoyo sa kita nyo, mga lapit-lapit sa kamilyon nga balor sang illegal drugs no kay mga nagadalagan sa mga 748,000 do nga balor sang ginasuspetsuhan nga illegal drugs mga kabistado ang nadakpan dito sa Medistito sa Arevalo. May mga nagkadakpan nga mga upod sari-sari nga mga lugar ang ginhalinan nila. May taga Mandurriao, may taga City Proper. Ay, Moriones, tigara po ni Santissima mga kabistado. Basta may check na to ng dugang nga mga balita kay information nagikan sa probinsya sang Aklan. Duha ka bilog patay, 26 ang pilason sang maaksidenteng isa ka salakyan dito sa may probinsya sang Aklan. Check na to ng mga balita kay informasyon nagikan kay Kabistadong Vincent Villano. Kabistadong Vincent sa report, go ahead. Wala gid makasalbar sa padod niya kamatayon Kabisadong John ining duha ka mga kabataan nga nag-edad 3 ka tuig kag siyam ka siyam anyos or 9 anyos samtang pilaso naman ang 26 ka mga iban pa nga mga pasahero matapos ni maaksidente ang ila ginasakyan nga mini elf truck sa may barangay Nagustan Nabas Aklan sang tinalikdan nga adlaw Enero 2, 2023 sang Kagahon Kabisadong John. Suno sa interview naton kay Police Captain Munyen de Joseph ang hepe sang Nabas Municipal Police Station nadulong na kuntani sa Malumpati Cold Spring sa may barangay Pandan Antique ang ining grupo sang mga bali magpalamilya ini at the same time mga mag sisters and brothers bila Kabisadong John sa isa ila sini nga religion nga muning Iglesia ni Cristo no. So mapadulong kuntani sila sa may Malumpati Cold Spring dito sa may Pandan Antique agod nga mag-outing Kabisadong John apang pag-abot nila sa border bala sang Aklan kag sang Antique may ginapatigayon dira nga nga border control kay may mga dala ini sila bala nga mga luto na karne kay para sa ila sini nga outing siguro nga pagkaon bala Kabisadong John. Ito kagin sila harang sang mga katapo sa mga bulod sa mga sa mga nagabantay sa border control. So that's why nga nagdesisyon na lang ining grupo nga magbalik na lang sa may sa may hurom-hurom sa may Banwa sa may sa may Navas Kabisadong John. So dito padagabot nila sa may area kung sa diin natabo ining aksidente sa may barangay Nagustan nagtuyo nga mag-overtake ining driver sa ginasundan sini nga salakyan apang tumupa ang iya sini nga nga rueda bala Kabisadong John. Nagtupa ang iyang rueda sa may mga batsihon bala nga parte sang karsada kaga didto nadulaan sang kontrol kaga umawas gid sa karsada Kabisadong John. So naulog ini sila sa may daw manubo-nubo man nga nga mga pila sa pang tinagkuan nagi alalasik gid ang iyang mga karga. That's why again kapatay gid sa sining duha ka mga kabataan nga ining 3 years old kag 9 years old Kabisadong John. Hindi ba naton hindi naton sambit ang sining mga ilang mga pangalan kay mga minor de edad. So that's why ang iban sila sini wala gin ini sila gin palad nga mabuhay magod kay nakaangkon ini sila sa mga patal nga mga pila sa ila sini nga lawas kagang iban diri nga mga 26 pa ka mga karga sa sining mini truck nga elf ang ginhingagaw sa may ospital apang ining duwa ang bawian gid sa kabuhi samtang ang ining 26 Kabisadong John ang yara naman karon sa establi nga nga kahimtangan. Ang driver ang ginhunong sang Nabas Municipal Police Station apang hindi man interesado na ang pamilya sa mga biktima nga magpasaka sang kaso. That's why nga gin-release ini siya right after nga ma-detain siya mga pila lang mga inuras Kabisadong John dira sa may Nabas
Municipal Police Station, Kabisadong John. Okay. Sige. Samtang sa dugang pa nato nga kita, update na lang naton Kabisadong John sa sining ESF. Bali ang banwasang Barati sa karon ang gindeklarar na nga under sa may red zone, no? Ini kahapon pagkatapos sa mapirmahan ni Iloilo Governor Defensor Junior, Arthur Defensor Junior, ang ining ang Executive Order number 460-001, no, nga kung sa diin nagapahamtang sa banwasang Banati Iloilo sa red zone. So bali pulo na ka mga banwa Kabisadong John ang napaidalom tanan sa may sa red zone, amo ning banwasang Oton, San Miguel, Liganes, New Lucena, Alimudyan, Santa Barbara, Mina, Barotac Nuevo, Dumangas kag Banati Iloilo. Sige, ulat naman lang ang desisyon ni Iloilo Governor Defensor Junior na makuan man madugang ini nga banwasang Barotac Biho kay may na-detect hapon kag nag-positive gid ining blood sample nga nakuha dito sa may bahin sang norte nga banwa Kabisadong John. So kuha lang naton bala ang total affected na nga mga baboy nga napang depopulate na bala Kabisadong John sa 11 tanan ka mga banwa. So by 2,000 na ka mga baboy ang mga napang depopulate, no? So kag 206 diri ka total naman ka mga farmers ang nagkalaapektuhan Kabisadong John. Okay. Sige. Salamat kid Kabisadong Vincent. So amo na ang madulong naton nga report direkta diri sa probinsya sang Iloilo kag update man dito sa may banwasang Nabas, Aklan. Ini si Kabistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kid sa report ng informasyon nagikan kay Kabistadong Vincent Villano. Mga balita kay informasyon mga Kabistado ngayon nabatian ang buylog nga gidudulong sa inyo sa kalwan sang Everyang Capsule. Upod ang Vitalangs Capsule kag ang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Ato sila mga pinalangga nga mga tagparamati sa mga kauturan daw lang na tiyempo ta be. Pang shout out ta iban pa naton nga mga viewers sa kay Ruby D Villamosada. Shout out kay Randy Mulavin. Is watching from San Dionisio, Iloilo. Kay Dindin Espinosa de los Santos. Kay Sinonoy Siocon. Thank you so much, no? Sa pagigupod kag pagsunod sa ato sining programa mga Kabistado. Okay, so may nabilin pa iban nga mga viewers nga way ta pa mabasa. Daway naman, no? Ubos na tanan. Okay, so sa kay Raul Junior Siaton, kay Mars Rams, kay Dailin Gamusa, kay sa kay Mercedes Malquerido. Okay? Thank you so much. Sa kwan pagli sa aton nga YouTube. Si Lin, good morning, no? Good afternoon na, no? Shout out sa kay Lin nagalantaw sa aton sila nga YouTube channel mga Kabistado. Mayong hapon gid kag salamat sa pag-upod diri sa aton nga YouTube channel sa Radyo Bistado YouTube channel. Okay? Daw lang alang na tiyempo ta mga Kabistado diri sa ato sini nga pagpangalagan. Kita buwas sa ato sini nga pagpangalagad sa mamigapon nga takna kag diri sa Facebook page sang Radyo Bistado kag June Kapulot News Live. Of course, sa Radyo Bistado naton nga YouTube channel. Salamat kid sa inyo sini nga pagpag-upod sa ngalan sa aton nga mga reporters upon naton diri sa aton sining technical po naton sining digital platform architect po sa kay Kabistadong Richard Mereveles po sa aton mga reporters Kabistadong Jos Oaxaca, Kabistadong Vincent Villano, Kabistadong Aaron Rifoyo, sa ngalan ni Kabistadong Bonnie Somblingo panasa daw mayad-ayad na, no? And of course kay Kabistadong Karisma Alagaw ato sining news center Kabistadong Joel Abilay sa northern part of Negros Occidental sa kinana ko naman yung abyan sa kahanginan Idol John Alojado Kapulot. Salamat sa pagpamati mayang hapon Western Visayas. Sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Porsigido magserbisyo, tionas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handong. Pasanong sang syudad, ang
pulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga